Mayong aga abyan, salamat sa imong pagbukas sa imong radyo agud nga makapamati sining aton nga programa. Dira sa kay Nairil Mulabin nga asikaso nga ma-replay ining aton broadcast dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Mayong aga dira sa imo. Bisan pa sa kay Pastor Riniel Valdez sa Sipalay City. Mayong aga sa imo man. Pastor Johnny Dayuno, Pastor Silverio Catanos, Pastor Abilio, Pastor Midis, Pastor Iscanlar, and then Pastor Arnibal. Nitanan sila pulos taga Negros Occidental. Manawin nga salamat sa inyo nga pagpakigbahin sa pagpaambit o sa pagpalapnag sang pagwali sang pulong sang aton Ginoo. Naga-congratulate man kita sa kay Pastor Nathaniel Kapagi dira sa Simirara nga himo man sining kaangay sining radio station dira sa Antique. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Ining pulong sa Ginoo abyan may gahom. May gahom ini sa pagbag-o sang aton nga mga kabuhi. Sa pagpahayag sang kamatuoran, sa pag-refute sa mga sayop nga mga pagtulunan. May gahom ini sa pagpadamo, sa pag-reproduce. May gahom ini sa pagbag-o sang direction sa aton nga mga kabuhi. Kagkaron diri sa Psalm 138 aton mabasa nga ang pulong sa Ginoo gamhanan man sa pagbuhi sa liwat sa aton nga mga kabuhi. Akon basahon nanay ang Psalm 138 verse 4 tubtob sa verse 8. Ang tanan nga hari isang duta magapasalamat sa imo o Ginoo. Kay nakabati sila sang mga pulong sang imo bakbak. Kag magaambahan sila sing mga dalanon sang Ginoo. Kay dako ang himaya sang Ginoo. Kay bisan ang Ginoo mataas apang siya nagatamod sa mga kubos. Apang ang matinaas-taason nakilala niya sa malayo. Bisan nagalakat ako sa tunga sang kalisdanan, ikaw magabuhi o magarevive sa akon. Ikaw magauntay sang imo kamot batok sa kasingkal sang akon mga kaaway. Kagang imo kamot nga tuo magaluwas sa akon. Ang Ginoo magahingpit sang nanungod sa akon, ang imo malig-on nga pagigugma o Ginoo nagapadayon sa gihapon, dili pagbayae ang binuhatan sang imo mga kamot. Kabay ang Ginoo magadugang sa mga pagpakamayo sa sining mga pulong na aton ginbasa. O gamhanan sa pagamatod ining pulong sa Ginoo. Ang balahan kasulatan gin-preserve sang Ginoo tungod sa iya nga gahom. Kay importante ining balahan kasulatan ang iya pulong nga mapalapnag, mawali, matudlo sa bugos nga kalibutan kay diri ginpahayag sang Dios ang iya nga gugma, ang iya plano sa mga tao. Gamhanan ini sa pagamatod ang pulong sa Ginoo sa pag-revive, sa pagbuhi sa liwat sa aton. Now, ang pulong sa Ginoo may ikasarang sa paghatag sang paglipay kag paglaom. Kasubong man sang kusog kag encouragement sa ila nga ara sa kasubo kag mga pagantos. Hindi naton maisip kung pila ka bisis o kung pila ka mga tao
ang nakabasa sang Psalm 23. Salmo 23. The Lord is my shepherd. Sa panahon sang ila nga mga kalisdanan, palaligban, kag mga problema, sila ginlipay kag ginpalig-on sa sining mga pulo nga ginsulat ni David, nga ginsulat niya mga 3,000 katuig ang nagligat. Pero ini sa gihapon meaningful, makauluganon ini sa aton nga mga nagaantos, nawad-an sang paglaom, nahimong anxious, depressed, tungod kay sa aton kaluyahon, sa aton sakit. Siguro may iban nga nagapamati sini, nga na bankrupt, naputo sa ilang nga negosyo. Ginbiyaan sa ilang hinigugma, ginduaw sang kasubo tungod kay napatay man ang ila hinigugma sa kabuhi. Pero ang pulong sa Ginoo kaangay sining Psalm 23, maka-revive, makapalig-on, makapatindog, maka-inspire sa sining mga tao nga nagbasa sang Psalm 23. Akon basahon, ang Ginoo akon manugpahalab, wala sing makulang sa akon. Meaning, hindi ka na magpangita pa sang mga pamaagi agod nga mahatag ini sa imo nga kabuhi. Ini nga mga butang nga ginakinahanglan naton. Kaangay sang versikulo 2, sa hilaw nga mga halalbon, ginapapahuway niya ako. So, hindi ka na kinahanglan nga mangita sang paagi agod nga ikaw makapahuway, kay mismo ang Diyos subong manugpahalab nagapapahuway na sa imo. Sa luyo sa mga tubig nga malinaw, ginatuytuyan niya ako. Wala ka nagakinahanglan sang pagtuytoy sa iban nga mga tao, tungod kay ang Diyos subong maayo nga manugpahalab nagatuytoy na sa imo. Versikulo 3, pahahulian niya ang akon kalag. Wala ka na nagakinahanglan sang restoration, pinaagi sa iban nga mga pamaagi o kon sa iban nga mga tao. Tungod kay ang Diyos subong maayo nga manugpahalab, amo ang naga-restore sa imo. Ginatuytuyan niya ako sa mga banas sang pagkamatarong. Gusto ikaw sang dalan sa pagkamatarong? Ara na, gin-provide na sang Ginoo sa imo, tungod sa iya ngalan. Versikulo 4, bisa nagalatas ako sa nalupyakan sang landong sang kamatayon, wala ako sing kahadlukan nga malaot. Nagakinahanglan ikaw sang kaisog, ara na gina-provide sang Diyos nga maayong manugpahalab, tungod kay siya among nagaupod sa imo, kay ikaw kaupod nakon. Ang imo sungkod kag ang imo itulukod, nagalipay sila sa akon. Kinahanglan ikaw sang proteksyon, kinahanglan ikaw sang guidance, ara na ang pagpanalipod o kon ang proteksyon kag ang guidance sang Ginoo sa imo. Kinahanglan ikaw paglipay, wala sing makulang sa imo nga pag-experience sang kalipay, kay ginalipay ka na sang Ginoo. And then sa versikulo 5, ginaaman mo ang latok sa tubangan ko sa ginatambungan sang akon mga kaaway. Ikaw may kabulusgan dira sa Ginoo subong imo nga maayo nga manugpahalab. May kaisog, may confidence ikaw bisan sa tubangan sang imo mga kaaway. Ginahaplas mo ang akon ulo sing lana, ang akon tagayan nagawas. Wala ka na kinahanglan sang anointing sa iban pa nga mga
tao kay ang Ginoo subong maayong nga manugpalab naghaplas na sa imo. Sa pagkamatuod ang pagkaayo kag ang kaluoy magasunod sa akon. Wala ka na gakinahanglan sang kaayo kag kaluoy sa iban pa nga mga personas kay ang Dios subong maayo nga manugpahalab nagahatag na sang goodness sang kaayo sang mercy kaluoy masuno pa diri nagasunod sa imo kabuhi. Magasunod sa akon sa tanan nga adlaw sang akon kabuhi. Ako magapuyo sa balay sang Ginoo sa gihapon. Nagakinahanglan ikaw sang fellowship. Ara ang Ginoo naga-offer na sang fellowship subong siya maayo nga manog pahalab. So, ang Ginoo pinaagi sa iya pulong naga-revive, nagabuhi sa imo sa liwat. Very interesting ang mahimo sininggamhanan nga pulong sa Dios sa aton nga kabuhi. Amay namon, salamat nga ikaw maayo nga manog bantay sang amon nga mga kalag. Kabay sa sini nga adlaw, may eksperyensya naman namon ang kaluoy, ang imo katutom, ang imo kaayo, kag ang imo nga bugay. Salamat nga may assurance, may confidence, may hope kami dira sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Ephraim Sibalya, salamat sa imo nga pagsunod sa aton nga programa karon. Ang Dios magapakamayo man dira sa imo, and I hope to see you soon. God bless us all. Amen.